Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pitsa 1 gid bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, pulis aksidente nagbunggo sa motorsiklo nga ginasundan nga tricycle. Bago nga hepe, sang Police Station 1, may panugyan sa nagasakay sa POJ agod, hindi amangin biktima sang kawatan. Bacolod EOC, nangabay sang volunteer vaccinators sa mga kolehiyo kag universidad sang syudad. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Nagakadapat nga isa publiko ang tanan nga opisyal sang gobyerno ang ila pagpabakuna batok sa COVID-19. Suno kay Dr. Leo Olarte anay presidente sang Philippine Medical Association, may mo madula ang pagduda kag kahangawa sang publiko sa pagpabakuna kon mismo mga opisyalis sang gobyerno ang nagapakita sang pagsalig sa bakuna. Dugang pa ni Olarte, kinahanglanon man ang maid-id nga pagpatag sa publiko sang kamalahalon sang pagpabakuna kon may malain man ini nga epekto sa lawas. Suno sa eksperto, ang brand sa bakuna nga gamiton ang dapat nagadepende man sa edad sang nagapabakuna. Naibalaan, tinalikdan nga simana, ginanunsyo sa Malacañang nga mangin pribado ang pagpabakuna ni Presidente Rodrigo Duterte bangod itoblok ang bakuna sa pribado nga parte sang iya lawas. Dapat gid sa iban nga pungsod ang mga lider una nga nagapabakuna. Ining pagpabakuna, ginatuslok ini siya sa mga may unod nga bahin bala sang imulawas. Te kon hindi kapag bakunahan diri sa imubutkon, bakunahan ikaw sa buli sa mga lugar bala nga maunod, dira na ituslok ang bakuna. Masakit-sakit ini siya. Kay Owel ini siya no? Masakit-sakit pero agi man lang ng sakit.
ang importante ya nga pagtoslok sang bakuna sa imo, daw may salig ka na bala. Ambot silingon, daw may pundo na ang lawas mo. Proteksyon batok sa COVID-19. Kinahanglan na sang lawas naton ini. Pero sa nasiling ko na, hindi man ini, pag ipilit sang aton sini departamento sang ikaayong lawas, kung may mga masakit ikaw, kaya hindi man pwede mo. May high blood ka, ihimplo. May mga balatian ka sa kidney, kage ka opera, di daw hindi na guro pwede pa nga mapabakunahan ka kay delikado na. Amo nang natabo sa Norway bala. Hindi man to kay sa bakuna nagalin gid kundi ti mga tigulang na kayo, hindi na makabato ang lawas sa bakuna. Ang iban may mga balatian. Amo na nga sang una pangadaan kung tani, dapat nga ginpalayag na ini. Okay, may ara kita bakuna, pero paandam sa may mga balatian, hindi ini pwede. Tapos, isa-isahon bala. Ang mga balatian nga hindi pwede. Para ang aton pumuluyo nakaintindi, kag makaintindi, nga kung may balatian sila katulad sang kidney, kag iban pa, hindi sila magpabinturar nga magpabakuna. Imbes nga proteksyon ang matabo, untay buol mo. Kay hindi pwede gali magpabakuna kung ini nga mga balatian ara sa ila kalawasan. Manang pamangkot diri kung mayong lawas mo, pili ka. Diin ang mas delikado, ang COVID-19 o kon bakuna. Of course, delikado ang COVID-19. Ang bakuna amo ini siya pagtuslok sa imo, amo lang sila ko nga may kumpiyansa ka na sa lawas mo. So, ang massive nga impormasyon ang kinahanglan sa gobyerno. Kagusto man, si Dr. Leo Olarte kinahanglan, una nga ipakita bala sa publiko ang mga opisyal nga una nagapabakuna. Si Vice Presidente Leni Robredo daw willing na to. Ang presidente hindi pwede kasi buli sa krumapatuslok, so hindi pwede nga i-pribado o kung i-publiko ang pagpabakuna. Kadamo sa mga official cabinet member nga ara dira nagalinyada sa Malacañang, pwede man ang mga kongresista, mga senador, mapakita bala sa pungsod Pilipinas nga tiara siyado ka bakod sang bakuna. Dua malan ni ka dos mong, duak doses ni, una, kadua, pagkatapos toslok guro, ti maligan na sa pilaksmana, another toslok naman. So kung makabaton ka na, dua ka doses daw, may salig ka na, nga ara na sa lawas mo ang dipinsa batok sa COVID-19. Kabay pa, bisan paano, pag-abot sining vaccine dire sa aton, at ipanuno pa ini, kinahanglan mo pa ini nga ibutang sa temperatura nga bagay siya. Hindi man pwede painitan mo ni kay madula na ang efikasya. Kinahanglan kung anong gina-require sang bakuna sa iban nga pungsod, kung ano ka bugnaw ang dapat butangan, amo ina ang tumanon. Base bala kung pagbakuna sa imo, wala na gali ya. Hindi na epektibo kay wala mo ginbutang sa husto nga temperatura. Pwerte man ni ka delikado, kinahanglan ni nga ibutang mo sa husto nga katugnawon para nga hindi madula ang ka-epektibo ya. Amo ni ka-ed sining bakuna nga ni. Ti kon may arata nga milyon ka doses nga idulong dire nga makapabakuna, posibilidad maka piyan-piyan na ini. Siling nila ti mga senior citizen unahon, kung hindi giman una ang senior citizen, uruton ta mga hubin ni nga wala balatian, ti kung maurot na sila bakuna, ti bisan mag-relax na lang ang mga senior citizen, kiti sino pa nang malaton karon kon napabakunahan na tanan, no? Amo na bla. Pero kung mapagros pang lawas, 60 anyos pasaka, may ara pa ya senior citizen nga wala balatian, kundi mapatuslok sa bakuna. Ambot silingon, may ara na siya reserba, may proteksyon na siya, batok sining makalalaton kag makamamatay nga kagaw.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na good morning na sa bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang palibot? Kamusta ng aton mga merkado? Kamusta na nagapanguna nga presyo? Kamusta ang nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras? Inatanan, tungdan na ina sang aton patrol, karon nga kagahon. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Nagligad nga daw, sus, masyado katugnaw sang panahon. Amoy na, dalagyapon ina sang hangin amihan, subuman ang panalagsa nga pagtupa sang ulan. Amo ina ang igo sang amihan kag ang pagkalatunaw sang yelo sa iban nga mga kapungsuran. Sa sini nga mga tinion, dire kita sa aton patrol, ginaman karon nga kagahon ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin, morning. Aksyon Fred, good morning. Subong kaagakon, tugnog gyapo, no? Sabi ko gani, Pebrero, mas madula-dula na niya. Pero subong iya, Aksyon Fred, nagapabilin sa gyapon, nga matugnaw ang kagahon, pero wala problema, kay wala man nag-ulan, Aksyon Fred. Mayo ini nga patimaan, kabay pa nga straight na, no? Kada kaagahon, way na ulan, kay gapakita na karon ang haring bulan kag pila ka mga kabitunan sa kalangitan nagapakita man Aksyon Fred, so mayad nga aga sa aton sini pinalangga nga mga taga Palamati matugnawa ang aton sini nga kagahon. Ang dalan karon kag ang dalanon sang syudad nagapabilin nga matawhay pila ka mga lugar ang labian sang patrol. Una diri nakitanta ang dalan sa Lacson, especially ang Capitol Lagoon. Subong nga kaagahon Aksyon Fred, kapabiling nga matawhay, pero... Aksyon Alvin? Yes, sir. Kundi matawhay, ula-ula, no? Wala na. Kamusta ang Provincial Capitol Lagon? May nag-walking-walking na? Ay, ara na Aksyon Fred, no? Sa sulod may nag-walking-walking man, kay masanag man Aksyon Fred, sa sulod sa Capitol Lagon, although pipila pagid lamang, ang nagapanglakaton sa sining kaagahon. Although sa sagwa sa Capitol Lagon, sa isak call center, gagwa na sila subong kapangapi, subong Aksyon Fred, no? Ang pila ka mga call center agent ang walang ibanti, of course kay kumo matugtugnaw na gani sa sagwa, how much more Aksyon Fred sa sulod nagapabilin man sa gyapon matugnaw, that's why yung iba nakitanta diriya gapangapi, gapainit-init while may ara diring cart bala Aksyon Fred, pero removable cart. Ang lantaw ko ang kuani yan isang multi-kabala Aksyon Fred nga kung aga patapos nga ako makapamahaw makapainit-init ang mga call center agents maguro adlaw kakas o kung kakasga amat-amat na naman sila gwa Aksyon Fred, no? Balik naman nagligad to kitanta mga around 7 o'clock wala na ang baligya sa painit-init wala mga arroz kaldo may araman hotdog nga medyo kung mag-request sila ang pamahaw. Subong kaagahon ang way naman ta sa may nakitan diri ang gasiga blang ang gasilinya sa ang kuan balaga Aspark kon like us pang Christmas lights sa Aksyon Fred. Way man kita sa may nakitan sa sulod sang Capitol Lagoon. Nagamat-amat naman kita panglakaton. Actually, ari na kita sa dalan sang Gatuslao. Lapit na kita sa sining Bacolod City Public Plaza. Ang dalan sang Gatuslao masyado man ka tawhayo. Sining kagahon samtang nagalibot kita Aksyon Fred. Ang kitao naman diri ang nakita naton diri Aksyon Fred ang kalabanan ini bilang mga parol, no? Sponsor na isang communication company. Ang parol ara gihapon ka pabilin masanag sa gihapon, no? Nagaserve ng gahatag man sa kasanag sining kaagahon, pero ang Bacolod City Public Plaza nagapabilin nga masanag sa sining kagahon bangod man sa mga suga wala naman diri sa mga Christmas lights Aksyon Fred, no?
may pipila lang di ka mga kauturan naton ang nagapanglakaton kahulat man sang mga salakyan di pasahe ari sa tubag sang Capitol sa Capitol Lagos sa Police Station number 1 Action Fred, no? Nagahulat sila sang mga sang salakyan di pasahe ay rina ang isa sakay sa isang Banagong salakyan. I think kalinisa sa Banago going man Action Fred sa Libertad. Ang iban man diriga hulat man sang mga salakyan going sa southern portion sang syudad sang Bacolod masyado ka tawhayo. Ang station number 1 gani Action Fred tawhay katama wala sa may nagkaladak man ng curfew violators. Nagligal to. Damo man to nagkaladak pa ng Action Fred. Sang police station number 1 mayo man gani na. Kay sang police station number 1 ka pabilin na sa pag-checkyer and at the same time of course ang pagpandakop sa mga curfew violators kay ang ibang diri pag gusto lang lagaw galing kay tikong kaisa ginasurpresa sa mga kapulisan may mga ganin aksyon na pre subong nga kagahon hindi givit paris nang liligad yang mo nakagahon damo pa tao sa dalan pero subong ya at least pipila ka mga pipila mga tao ang makita na gid lamang no ang kalabanan diriya. Action Alvin? Yes sir. Di okay man lang siya kay sa karong adlaw ko di Pebrero 1. Oo. Oh, ang aton sining kurpyo pareho gyapon ha. Yes, Alas action, 11 tubtob alas 4. Sa mga palainom pwede ka mo kabakal ilimnon alas 12 tubtob alas 6. Pero hindi ka kainom sa gwa kinanglan inom ikaw sa imo sini panimalay no. Pero atong ginapangabay bala sa mga negosyante, posibilidad pa na, no? Nga may pagkulokambyo pa, Boss Damlag. Oo, may na action Fred. At least kapabilin tagyapon sa MGCQ, base man sa pangkabay. Of course, iyasang Bacolod City IATF. Kaga, of course, hindi lang ang syudad sa Bacolod, kundi ang probinsya sa Negros Occidental nagapabilin sa MGCQ. Man to action Fred, lapit na no ang pag-abot kinahulatawan ang pag-abot sa bakuna para diriya sa COVID-19 action Alvin, yes, sir. kung mag-abot na bakuna, mapabakuna ka? Of course, action Fred, at least para mapasiguro no nga ang safety galing kay pisiling ko mapatublo ka gali ni duha ka bes kali. Duha na kaduha. Oo. Okay may ganin ako mapatuslo ka kay i-live na ton para makita abla nga si Action Alvin Gabaya araw nagpabakuna. Di ka mapatuslok sa buli. Amo gani sili ko. Guro mapasabot kon ukon sa buli kay kabalo ka Action Fred pagkuha pa lang gali sa swab test siling ko ang artista si Edo Mansado pala Action Fred may mapakuha sang swab test siling niya kung ang kapi sa swab test sa imo to yung latrasan ano niya kung simutan mo negative pero nga simutan mo? Kung basin ba, ipasiot, isimuta, pag maghambal kayo, kabaho man sini. Ay, lain niya simutan mo, guro. Bakuna yan, mga simutang imo. Oo, gani ba? Anyway, siling ko kinabasahan ko to kapon sa isa ka-joke pala yung siling niya. Haling si Edo Manzano yung pasimot. Paano yan kung medyo pasimot sa imo kag may reaction ka? Positive pero mag dire-diretso ka kakadlaw ka pa okay negative Positive burong baho amo natural may baho ginaya kay lain-lain ang simutan mo gani man action Fred pero ini sa aton sining mga kauturan at least ako i-challenge ta kung may aragin man i-accept ta wala ang challenge kung may ara sini klase sang bakuna kag ti mapatublok man kita action Fred at sa para ini sa seguridad sang aton sining mga kauturan in fact kahapon nga adlaw action Fred kun kagabi nagpagawa man sang statement si Lieutenant Donasco ang ako na spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga may ara na naman no nga ako na negative tanan ang mga kapulisan sa ila sining swab test kay una reaction na Fred sa tinalikdan nga Martes
ang mga kapulisan nagliligad to nga nag-negatibo no sa 50 ka mga swab test result. So ginapadayon sa gihapon nga naglabot man sa sa isa ka gatos ang tinalikdan nga Biyernes kag Sabado, that is why 150 tanan ka mga kapulisan ang nag-negatibo sa swab test result action Fred. That is why sunod diri kay Lieutenant Abigail Donasco dako man nga pagpasalamat man nila action Fred again sa suporta sa provincial capital kung tagpamuno sa probinsya, and at the same time ang pinaka mga local chief executive. So at least kahit papano nga nagapati ako nga ang ining swab test karon, and at the same time ang ginatawag tabala action Fred nga palibag-on na naman nga bakuna ang of course ginapagi man sa bulig sa aton sining gobyerno nasyonal kag gobyerno lokal. So wait and see kita action Fred sa palibag-on na naman nga swab test nga pagapatigayonan karon nga adlaw sa ilalom sang mga kapulisan sang probinsya action Fred. Nami gid man ay subong ko di mga paswab ka. Ang bag-o subong ginapatuman sa laway na lang, mas mapos ang sa swab testing blining ginapakuan ka sa ilong kabudlay, no? Subong niya laway na lang. Yes, mas maayo pagali na action Fred kay mas mahapos pa. Sakit man kumbutang sa ilong mo. Ting iba niya ganin kitan ko to girasotes dumduma mo taw siya Fred nga ang rason nga sa merkado sa Burgos, Libertad kag Central Market di sila mapaswab test kay batyag man sila sakit abi ginatuslok sa ilong mailan tani kung sa may kuan naman sa entrada so sakay medyo dalom-dalom pagali amo nang gagareklamang iba niya sakit. Pero at least may maniaksyon Fred. Laway na lang Oo, laway. Ay daw mas epektibo pa sa laway ko, no? Oo, mas maayo pag inaksyon Fred. Kaya nakita naman gani, no? Ang senador bala si Dick Gordon, patry man siya sa check man sa pati sa pagi man sa laway aksyon Fred, no? Sa ato siling mga kauturan, sa siling kagahon, nagpabilin nga matawhay ang dalanon sa syudad, sang Bacolod. So sa ato siling mga kauturan nga may dala guma, salakyan nga duha guma, 4 guma, mga salakyan di pasahe, pribado magkagaiban pa, at mag-extra gid sa paghahalong sa pagdala sang mga salakyan. Agod hilway nga makapauli sa ilatag sa mga salakyan, oras puluyan, nga ang mga salakyan hilway man padulong sa tagsa ka mga merkado kag Alvin, nga lugar. Yes, sir. kamusta ang langit magulog-alumon gyapon? Ara aksyon na Fred kapakita nga aton sining nga haring bulan, no? Oo, ara siya. Yes, sir. Pag may mga porsyon niyang nagapakita ang mga kabitunan sa kalangitan, it means nga maayo ang aton sining nga tiyempo kabay pang magdire-diretso. May nakitan gani ko isa kabituon diri aksyon na Fred masanag, no? Panglakaton diri sa kilid sang Bacolod City Public Plaza, masanag siya aksyon na Fred ang isa ka matahong nga linay. Lain-lain ng imo ya. Dito o na ginahambalan ta linay ang ya. Ano na ang opisyo mo yaman? Aksyon na Fred. Wala kay na tanglas langit. Oh, yes, sir. Tida sa linay ka nakita ay ano ni nga klase pangabuhi Kay ang isa aton. ka matahong Pabangkot kapituan. ko mayo chimpo linay ang imo. Nagpanaog ang isa ka bituon nga Nangaog man. nagpaliw nga isa ka matahong nga linay. Ay, Kay kaayos kagahon. imo. Ano, Matyago ano? dog proklamar ka ray na. Ay, oo, no? Kung makitanta ka matahong nga usa, sa sining nga kagahon, kung ako imo pagkakuhaon, ay abay, way pagduha-duha si aksyon na ni Kiraw. Maayo ka gali magproklamar, no? Yes, aksyon na, Fred. Do pirmi ka ginaimbitar eh. Oo, kabalo kasuki kita sa Southern Negros mo. Isa may mga kanta pa na iya. Aber. Yes, action na, Fred. Sa sining ka gahon, wala na sang may pinakagwapo kundi ikaw gid lamang. Kung akon pagatulukan, sobra ka pa kay Fernando Po Jr. Pagod ang realidad, ikaw, Fred Salangka, ang pinakagwapo sa tanan. Kalain ako yung nakita mo.
Kadamo sang ginihimplo ako gid. Aksyon na Fred, pinakamaayong ay himplo nga amay sa kalibutan. Kalain. Gawin may- tuloy na ako. Nag... Pinakamaayo, no? But anyway, action na Fred, no? Dugay-dugay, sa dason pa tilaw tabla proklamar para sa kakahon. Para Nakatilaw ko, Action Alben. Oo. Nakatilaw ko proklamar nga nahulog ko stage mo. Ay, gali ka? Ang stage nila ko dito kawayan, Oo. ay lumusot ang TL ko ya. Naman. Di kay nabulaog. Oo. Pero mayo man okay man Yes, so, mayo man na action na Fred, no? Kalabanan sa mga... Galing kay ti nagliligad to, humalin sa bulan sa Enero, tub-tub subong. Kay Komo, action na Fred, wala pa mga... Kuan ba na? Kay ginapatuman pa ang social distancing. Wala gidya mga celebration sa social. Bining so yung kuan para sa publiko, wala mga kapiyastahan. May ara piyesta galing kay tigin base sa pagsulundan sa IATF. Ginapaiway, anay. Ginapaiway anay. Di wala mga proklamasyon sa linggo gani straightening tuig 2020. Why kita proklamasyon. Ti base sa dason na may ara man. Imbitasyon Mas maayo man niya. Kay kung makatuon ko no aksyon na Fred sa proklamasyon, di amatamat ka man niya tuon para sa kampanya lokal. Amo na. Oo. Ambat-amat na. Oo. Kay ini first quarter ne. Oo. Pag second quarter sang tuig 2021, masandukot na ang kampanya nay. Kay ang Oo. filing sang certificate of candidacy sa Oktubre na. Ay, lapit na gali aksyon na Fred, no? Madali na lang. Oo, pila na lang. Pebrero subong. So, at least makitanta may mga 8 pa ka bulan antes mag-Oktubre. I-filing of candidacy naman. Makitanta naman kung paano magproklamar ang isa ka mga politician na wannabe. Dumdumang ko tong isa ko kamigo aksyon na Fred. Oh, grabe siya magproklamar. Grabe tayo sa Reyna. Kani siya kadaog. Kabalo ka action Fred nga akong way siya kadaog. Kay Nga bukos man. nga pamilya way nagbuto sa iya. Ay, Klein. O kay siling niya, ikaw ang nahamutan nga Reyna, ikaw ang pinakagwapa, ang imo kuya, daw katahom tulukon, ang imo mata, daw mata kamag. Galay. Asus kayang pamilya action Fred, nga akig. Ari mo yay, dito kaya pagbutuhon. But anyway, action na Fred, amunihang sitwasyon sa syudad, sa Bacolod, kung dalanon ang paghahambalon, masyado katawhay. Report, kagang observation sa patrol, ang ginadulong sa inyo sang may DC. Ang observation sa patrol, of course, with action Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na entrada sa bulan sang Pebrero. Ang iban ga advance na Happy Valentine kuno karon nga bulan kuno sang paghigugma. Amo, porte O anong pamahaw nyo la karong aga? Mabulubog daw ang panahon. Daw kanamit gata balasang langka, no? Langka, tapos munggo. Pagkatapos, kita ka na sang ugab lang nga ginalasa ng lagko nga uga. Amo nang ibutang mo. Pagkatapos, baklan mo paitan kag batwan. Daw kanamit, no? Nang ginatan nga langka. Pagkatapos, may gagmay nga uga balingon bla. Sanlagon mo. Ba daw, amo nang ginapulupanan. Aw ko, karon nga kagaon. Daw kanamit kananam. Ning ang gata, yabla ispiso gid. Supisyente sa gatagid. So, sa pagkanamit, wala tupong. Daw mo na ginapulo pangita sa ginawa ko karong aga. Galing kay kon magluto sa amon, ako gid galuto Luya gubla kung magkaon ko mayo, ako ay maluto gid. Ni kahapon, Domingo, perting pangusina.
Halin sa kagahon hasta mag-ugto nga luto ay porte no. Amo na nga kanami kaya kaon kung ikaw galuto mo ning pagbakit bala gapamalhas ka pa ibutang mo siya sa lamisa. Sus sa kanamit wala tupong. Ay ho. Naw ginapulong pangita ko ang kanamion sang pamahaw. Kamo may ara na kamo daga plano pa kamo. Nakat na siya na bakal na kamo to pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na unang nga hotong roll call naton karon nga kagahon kay Noel Amar, good morning, kay Saibestin Generoso. Ano ni sa Generoso? Oh, dali lang. Tay teleskopyong ko ng liwat karon. Kay Yunila Tarusan sang Alangilan. Nga daw ga balis ka dila ko, daw pinitla ko aga pa, oh. Kay Ibon Bosher, good morning. Kamusta Germanida, tugnaw gyapon. Kay Arceli Castillo, sa Cebu siya, naga-monitor. Kay Alex Muntisa. Kay Joanna Meking sang South Korea. Kamusta ng South Korea? Kay Banisa Mayo, advance happy Valentine ko, no? Sige, sa Pitsa Katurosigid, Manisa, good morning. Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga, good morning man. Kay Utay Benedicto, gamonitor siya sa Victorina Heights sa Mansilingan. Kay Edward Estanuba Francisco. Bao si Jenny Ulate, gapangagda kape. Jenny, si Aksyon Jenny Ulate, morning sa imo. Kay John Adolfo, sang Bangkok, Thailand. Kay John Adolfo sa Bangkok, Thailand, good morning. Dira kay Rone Sidayon Gordon. Dira kay Mercy Mirasol Flores, good morning. Kay Lorito Armas Bidaha, sige, sa Narawi Sinigaran, naga-monitor. Kay Lily King, siling ni Ibon Boucher, 0 degrees, grabe, katugnaw. Hama ko mag-0 degrees. Sus, ano ay ang katugnaw siguro? Dira sa Germany. Hindi natin na magwantay, ha? Porte. Kung may mga arthritis ka, tipihogid. Tuka. Morning sa inyo. Pud-upod lang kita kung kagahon. Enjoy lang. O, dali lang, ha? Di anay ko to sa mga plantador, bala? Nga naga-monitor subong, nga daw minus gid ang ila produksyon, ariyo. May gina-rekomendar ako sa inyo. Basi makabulig ini. Gamit kamo sang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamati. Mabulubugnaw ang panahon kay tugay na sang hangin, amihan. So nag-apikto ini sa Eastern Visayas, Caraga, Davao, bangod kay ang amihan nagaduludapya sa palibot-libot. Amo ina nga nagabatya kita sang panalagsa nga pagtupa sang ulan, nagligad to nga Sabado, Portes pagkatugnaw no? Ay grabe sa pagkatugnaw. Gakurog-kurog ka. Ti ditos Germany, zero gani. Below zero, ti ano na lang ngayon nagbuhato. Sos, oo. Daw hindi ko makintindi kung ano ang kabugnawon. Sos. Kahilin Kiyatson da, good morning. Kung si Noel Amar pa niya, ti kung ikaw ka pang luto, si Mrs. mo tawhay lang. Natural lang na kay manti. Sa nasiling ko na, kung sagad kaya magluto, kung nanamian ka magluto, hindi na ya trabaho. Kalingawan, tapos kapag luto ka may music, sos! Daw, matiyag mo daw himaya, daw la kapoy. Amo na siling ko sa inyo kung mag-ubra ka mo, sa sulod sa malayo, kung diin mga ulubrahan, hindi nyo pagkabigo nga trabaho, kabigo nyo nga kalingawan, kay daw wala kagabatyag kakapoy, patihan nyo lang ko. Kahilin sa una, amo na iyang akong batasan, kung gaobra, gakulukan ta. Kung ara sa kusina, gakulukan ta. Daw wala lang, ambot silingon, kabigon mo yan nga daw, kalingawan mo, adlaw-adlaw ang trabaho. Hindi bala mo? Sige. Areglado, sino ni si Takduro, Bart Gipilago, ba? Pertingalan mo? Sige. Areglado, si Dres Amon, negative 8 Celsius, below zero, siling ni Noel Amar. Kagwanta mas la, no? Magamuna abing sitwasyon kakatugnaw, magwanta mo na. So, Sir Noel Amar, need mo. Ba? siling ni Manisa Mayo. Kaya ay daalunan da, good morning lang. May lang pag-monitor. Anano ang mga bag-o nga mga balita. Ang bag-o nga kaso sang COVID-19, nagdangat naman 2,000. Daw wala untat niya. Daw sige lang nga sige. May baksin na, nagtuhaw naman, nagbuto naman siya, sang bag-o naman nga kagaw. Ano ang mga balita nasyonal nga dalag ko sumong? Medyo revamp sa PNP pati gayunon. Mayo man, no? Nga kon ang revamp sa pila naton ka mga opisyal, dapat may pagkulukambyo ginman. Labi na gini mga hipis sa kapulisan, nga gadugay na sa kamanwa, sa kasyudad, inala ni reshuffle ini sila. Balita politika. Si Davao City Mayor Sara Duterte, nya makandidato ako, presidente, kon suportahon ako sang oposisyon. Ikadua sa imposible. Banguting oposisyon, sigurado man ko niya, nga maiplastar man na isla nga kandidato sa pag-abot sang eleksyon. Mainit-init ini ang eleksyon sa masunod nga tuig. Puwerte ini ang arangkadahay sa eleksyon, balantayan ini. Subong ginawa-guwa na ang mga politiko
ang ilaulo ga ululhot na pulo pangamusta yuhom kay dali na lang ang eleksyon puwerteng eleksyon kay man national at local so puwerte arang kadahay nga eleksyon mainit ang pagsinang pinalumba sa mga politiko gwa makita taman ini sila talagsa mala na every 3 years makita tang naong lado enjoy ka man tapos intulinon ka biya kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na kay Amor Malayang da good morning kay bao si Steve good morning kamusta ka dira nakabay ka na ba sige basi ko nakabay ka na kay Lady La Corom mo kwerto ba ginasiding ko lang si Lily King baw niya si Lily King lockdown ko no UK national lockdown extended until March uy grabe ba ang UK national lockdown ko no hasta Marso ba puwerte ba Steve from Australia with love sige kay Lisa Edmond. Lisa, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Sige. Kay Eden X Kapalaw, ano ni? Ay, puwerte. O daw, hindi amo. O, dali lang Kay klaruhon ta na karon. Balo ka nga, ang akong teleskopyo kung kaisa, ga bulobaliskad. So, ang pananaw ko, kasi na teleskopyo ko na kunustobla ang pagbasa ko. Namikiman ko daw hustong pagbasa mo sa mga ngalan mo. Kisa ga baliskad ang basa ko. Pasensya na ka mo, no? Pulo pasensya jutay. Kay Runa Rihida Trabari siya. Good morning, Ga monitor lang siya ko, no? Daligid lang, ariho, mayo ini nga balita. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon, no? Diin ini, dira sa live. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just... Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng gala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio,
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sagihan. Sa aton pagpangalagad, una nga adlaw gid sa bulan sang Pebrero. Morning da kay Narcisa Yosores Escobar. Kamusta kuno sa ginikanan niya? Sa Cebu ini siya nagamonitor. Kay Erwin Gonzales, kay Leslie Lacorom Mosquerio, kay Eden Escapalao, good morning. Si Vanessa Mayo, sila niya sa Africa, may ara naman variant strain, ano naman virus naman nagamonitor sa dira sa Minnesota. Nula untataw. Kay Lisa Castellano Parungaw sa Cabanatuan City, good morning man. Dira kay Engineer Mungkada sang Chilin Homes, kay Judge Napja Mantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sa LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Paririmias Arroyo kapangapin na ni. Si Roy Marino, si Raul Alibuga, Galadlad, Canada, sang imo negosyo. Kay Marvin C., good morning. Kay John Hidalgo sang Manapla, kay Pare Erning Horilla, good morning mana. Kay Pare Estoy Querido. Sa grupo da, kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jubert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning. Kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Dira kay Warlito Nisha. Ari anayo, sa aton mga mangguguma, maayo ni nga balita para sa inyo. Sa panahon sang pandemya, ang krisis pangkalibutan,
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulisya kontra Wala mo. niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa... Hampak sa ngangin, amihan, aba, nadugangan pagid ang katugnaw. Morning da kay Warren Ortiz, kay Jocelyn Abuan, baw, move on ko no, si Vanessa Benignos, kay Manjo Arnijo, kag kay Pilinora Oliveros, good morning. Okay balikan ta kamo dugay-dugay unahon ko lang niyo ang aton paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natundan, wala kayo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan pagdayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para Medyo kampo da. Good morning lang sa Maaw. Kay Hasmin Roldan Rabilio. Dira kay Apol Alvarez Tade. Bao si Edila Oso. Si Nanaya Sabil kuno sa Quintown Victorias. Naga-monitor sila. Aber kapi-kapi kamo anay. Bao amo gini oras nami ipangapigid. Gamit kamo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nagapangapi ng bugos ka pamilya. Healthy pa kamutanan. Nga aman, ining Dr. Alfred's gani, gintunan gid ini sang mga scientifico dito sa Estados Unidos. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach. Standard time, las 5:15 na. Diri kita, balita naton sa porsa sa aton kapulisan. Bago nga hipis ang Police Station 1, may panugyan sa mga nagasakay sa PUJ agod hindi mangin biktima sang kawatan. Si Aksyon Eric Bagbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nanawagan karon sa publiko si Police Major Ramirez Arona, hepe sa Police Station number 1, nga maghalonggid sa pagsakay sa mga salakyan di pasahero bangod hindi kung kaysa malikawan nga may pila ka makawatan nga yara man mismo nagapas-if nga pasahero man apang may malain nga tuyo. Kasunod din ni Action Force sa insidente nga natabo sa itong Biyernes ng gabi dira sa may Dalan Lizares, Barangay 39, sa din isa ka pasahero sa salakyan nga may ruta Bata Libertad ang ginagawan sang bag nga mismo ang nag-agaw pasahero yaman nga tupad kagilayon nagparagyo sa wala may balawaan nga lugar. Sunod kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1 Action Fred, dapat ang publiko mangin security conscious kag likawan gid ang paggamit sang gadget sa sulod sa salakyan kag i-secure gid ang bag agud hindi makahatag sang tsansa sa mga kawatan nga makahimo sang krimen. Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 1 sa interview sang Aksyon Radio. Ipangabay talang sa mga pasahero kung kagabion nga kuyatan yun nila ilabag kag mga gamit nila. Then mag-ulig aligmat man sa mga pasahero. Kay personal na itabok kaupod na yung pasahero. Pero pag naogali, kinutong man iyabag kagamot na nakuha gid sa suspect. Muna gid paningwa atagid sa mga publiko nga kung pwede itago lang gid ang ila cellphone. Kay amo ginang isa sa mga rason mo nga ang mga suspetsado tabalagin panilagan man lang ni sila. Panilagan lang kag kakuha lang kimpo kung lantan nila nga medyo tawhay nga lugar kag madulom amo na pa atake nila. Kag ipaiwat siguro na siya ng paglakat mula sir sa dalan kung gabi nga isahanon bula kay oportunidad man ni kung kaysa major mo. Oo, amo ang iwasan likawan man tani nga maglakat sang isahanon lang. Although ang mobile patrol ta sige man tihog kag ang pulis ta sige man police presence pero may time gid sila nga nakalusot gid pero paniwao naman nga masulbar ning insidente. Kay kun ano sir ang bantay sang pulis sa kawatan mas doble ang bantay sa kawatan sa police major mo. Yes, Action Eric, amo na nga sa subong yang mga tinon ang mga patrol kas way ginagin patambay diri nga kidalang katihog gid na sila kay pulis man lang bantayan nila mo kay kung wala ang pulis amo na pag-strike pero amo na paniwako naman nga permanent gid ang pulis nga ara gid sa dalan kag makitan gid sa publiko. Actually gamubo naman ang aton is focus crimes pero sa subong mo nag-strike sila hindi gid kayo alas kagabion kay kung alas 10 na start sa curfew way na gid sila mabudlayan na sila maglusot gid sa amon kay once may makitaan kami sa dalan takop gid na sila. Police Major Ramil Serona, hepe sa Police Station number 1 sa interview sang Aksyon Radio. Ang ining balita Action Fred ginadulong siya sa Kalawan sang Santon Plus Herbal Soap. Inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Babes Tordesillas ang Asindamar sa Maaw. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Ikaw na ginapamati alamon ginasanligan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag
kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Autod kisaga kabalaka sila kon may mahikapan nga nagatubo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa That time, las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 4-14. Una nga bula, resulta 4 kag 14. Second draw, kadua nga bula, 1-15. Ikadua nga bula, resulta 1 kag 15. Third draw, ikatatlo nga bula, 5-17. Ikatatlo nga bula, resulta 5 kag 17. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Mao dako na kayong jackpot. 208,441,000. Winning combination in any order. 11, 5, 19, 49, 17, 35. Winning combination 658, 11, 5, 19, 49, 17 kag 35. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 37,550,131. Winning combination in any order, 22, 9, 30, 48, 1, 14. 649 nga resulta, 22, 9, 30, 48, 1 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Rinan pa yung gayong. Good morning, man. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my... Rian Sonda, good morning Kay Mon Lisay, kay Christian Rua, kay Ivan Malban, kay Jubal Trinidad, kay Rochelle Torbila, oy ari si Jose Griuli Tansingco Gayuna, morning ko na kay Mr. and Mrs. Lo sa Isabela, kay Bergiti Sonda, good morning lang. Aber, diri kita, balita naton sa City Hall, Bacolod EOC nga bay sang volunteer vaccinators sa mga kolehiyo kag universidad sang syudad. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bagang Action Fred, nagpangayo sang bulig ang Bacolod EOC sa mga nagkalalain nga mga kolehiyo kag universidad diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred para sa pagpangita sang mangin volunteer vaccinators para magbulig o kung mag-augment sa tion nga mayara na sang bakuna nga magabot diri sa may syudad sa Bacolod kontra COVID-19. Ginpahayag ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga damlaglang. Nagpadala sa Action Fred sang sulat sa Philippine College of Physicians kag nagkalinlain nga mga bulutuan diri sa may syudad nga mayara sang College of Nursing kag College of Medicine para magpangabay sang may makapasidad nga mangin volunteer vaccinator. Action Fred. Suno kay Dr. Chris, ang mga doktor sa mga eskwelahan o kon mga estudyante kag instructors ang pwede mangin vaccinator. Hini silang mag-augment sa mga vaccinators gikan sa Bacolod City Health Office, mga barangay health centers kag midwives. Action Fred. Suno kay Sorongon, positibo ang pag-responder sa mga nagkalinlaing nga bulutuan. Action Fred. Kag iya ginakalipay nga mayara sang sense of volunteerism karon nga may ginapangatubang pandemic. Nagpadala kami sa sulat sa ating Philippine College of Physicians, sa Philippine Medical Association, sa mga deals, sa mga kangkain, mga skirahan, dali sa syudad sa Bacolod, sa mga deals ng nursing, kagunitin, sa College of Medicine. Kung kapalayo kita pulit, hindi na sa mga clinical instructors, hindi na mga doktor, pati na hindi na mga estudyante, nga may kapasidad na magpapakuna o maghatag sa bakuna during this particular vaccination
Spoken naton. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-effective ang action nyo sa Bacolod City Government Saturday Action. Dale Salazar, una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
teleskopyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon
aksyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:46, si De Anton Diaso, nagamonitor sa Patria Village, kay Jose Mungcal Torilla. Good morning, man. Dire kita. Pulis aksidente nga nagbunggo ang motorsiklo sa ginasundan nga tricycle. Uy, detalye sang balita upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Nangag-aksyon na Fred, ginhingagaw dala sa ospital ining isa ka miyembro sang pulis matapos maaksidente dira sa may public market Rizal Street, Barangay Poblacion, Banwa sang San Enrique sa highway. Aksyon Fred kahapon nga adlaw. Ang biktima diri kilala sa kay Corporal Rocky Piorque, 32 anyos, taga Barangay Cambugsa, Banwa sang Hinigaran, kag na-assign ini siya sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa Banwa sang Hinigaran. Sunod diri aksyon na Fred sa kay Police Captain Renante Salgadong, hepe sang San Enrique PNP. Ining police taga Maniyo sa iya sini motorsiklo, kag nagasunod ini siya sa tricycle na ginamaniho naman ni Edgar Biaco, 54 anyo, sa Barangay Tabao, Baybay, Banwa sa San Enrique. Way niya matulupangdan, hinali lang nga nag-U-turn ining tricycle kag nabungguan niya ini aksyon na Fred. Medyo nalampos gining ulo niya sa semento, may lang kay pagabot sa ospital naka-kuan ini siya, naka-bawi aksyon na Fred kag subong paray ni ginabulong sa sininga mga pinyona. Ang driver sa tricycle ara naman sa kustodiya sang kapolisan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-COVID. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga tubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Kaadlawan karong adlaw ika-69 anyos. Happy birthday kay Cecilia Malaka Cadiz. Kay Rande Artiaga Santinas, nagamonitor man siya sa Manila. Areo Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa inyo lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalansin niya ang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, priso karon sa police station number 6 ining anay Siman matapos na nagpapalupok sa iya armas kahapon nga daw sa barangay Puro Kabukiran, barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Fletcher Lim, 41 anyos. Samtang ang tagreklamo diri kilala man kay Joel de la Cruz, 51 anyos, lunsay nagkapuyo sa among lugar. Sa pagpangusisa diri pulis Major Leo Estupa, ang hepe sa police station number 6. Ining si Lim Action Fred ang nagpalupok sa iya sining caliber 45 sa matapos nga gintaya diri kag subong man aksyon Fred sa follow-up operation sa mga kapulisan. Tigayon man nadakpan ining si Lim kakaron priso sa police station number 6 nagapangutubang sang kaso frustrated murder kag pagupot sang illegal nga armas. Samtang sa police station number 1 nagapangatubang man karon sang kaso robbery extortion, estafa kag falsification of public documents ini si Marvic Saluse alias Rochelle Delgado alias Maria Victoria
ay alias Apara lun sa residente ni siya aksyon Fred sa barangay Handumanan. Ini matapos man nga nadakpan kahapon sa mga kapulisan pagi man sa ila sining entrapment operation nagpatigayon ang illegal nga transaksyon. Balita report sa nga patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, kay Dilyalya Bida, kay Elmer Almorato, kay Miriam Bilyesa Binuman sang Alangilan, kag kay E.G. Bilaho. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ni. Ako po si... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod
sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa. Marilyn Abarte, si Cathy Bero. Happy birthday ko kay Mary Chris Arquio. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,